Sa Good Vibes, magna cum laude nga taga La Carlota City ang nag-top sa Electronics Engineers Licensure Examination. May report si Nico Delfin. Nagalantaw pa sang pelikula sa mall si Neil Shem Banyas sa may baluan nga siyang naging top 1 sa 2024 Electronic Engineers Licensure Examination. Si Banyas nga magna cum laude, graduate sang Technological University of the Philippines, Visayas, Talisay Campus, ang nagkuha sang 91.80% rating. Katawhay lang kay pilaman ka months, pilaman ka years in preparation nga for the board exam, tapos wala, natapos na. Istorya niya nangin dako nga bulig saya pagtuon para sa board examinations ang mga gintiglawas nga quiz bee competitions. Nakatuon ako tatarong after to. Kay halin sa pandemic, wala kami natunan. So pag face-to-face, nag-start na ang face-to-face, may mga quiz bee na. So ako na, nagtuon ako tatarong, tapos doon nagtayo, yun naman yung tuon ko. Like, hasta na sa review center. Kaya sa review center, may kontra mo kung halin sa quiz bee manamon. So siya na andog pa-motivate bless ako na mag-improve. Pakailapitan na ilang per miss scores naman. Ang Iloy ni Banyas, isa ka manunudlo sa La Carlota City. Samtang ang iya amay nga nay OFW kag utod ang parehuman nga board passer sa ECE board exams. Sa mga nag-sponsor sa akong pa Manila, thank you man. Kag sa mga professors ko, kag sa instructors sa review center. Sila man nag-build up sa akon nga foundation kag sa mga nabalaan. Kag sa man. Sa kaya sa miga ako da. Ang TUPV ang may 71.05% passing rate. Mas mataas ini kung ikumparar sa national average rate nga 42.49%. Nagligad lang at tuig sa may duwa ka mga graduates ng eskwelahan ang nangin third kag fourth top notcher man sa licensure examinations. Bugal nga ginakalipay ini sang pamunuan sang eskwelahan. Banyas is expected to receive a top-notcher incentives of 200,000 pesos. And we attribute this particular success not only in its curriculum development programs, laboratory and equipment augmentation, but to the commitment of each faculty and staff in delivering the quality education. Truly, TUP Visayas is the home of top-notcher in engineering and engineering technology education in the country. Ang TUPV ang may mataas man nga passing percentage sa Electronics Technicians Licensure Examination nga may 93.07%. 72 sa 67 sila board takers ang nakapasar. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.